And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkain. O madmad na kamo, Lunes nga Lunes subong may trabaho. Pizza 4 na kadasig sang inadlaw gakapulak lang ang numero sa kalendaryo. Kamusta ang aton mga kauturan sa bilog nga probinsya dakmanwa sa Bacolod? Kamusta ang mga balita kag mga isyu? Pero dire kita tungdan tanay ang observation report sa aton patrol sa palibot sang siyudad sa Bacolod karon nga kagahon Lunes nga Lunes gid. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa pila ka mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod, masyado gid ka tawhay aksyon na Fred, no? Especially if you are passing through sa downtown area sini nga kaagahon, masyado gid ka tawhay aksyon na Fred, no? Wala na, nakakas na ang mga kiosko sa kilid sang Bacolod City Public Plaza, partikular kung magalabay ikaw sa may dalan sang Lacson, no? Aksyon na Fred, kung magalabay ka sa dalan sang Lacson, dalan sang Rizal tubong wala sang San Sebastian Cathedral, masyado gid ka tawhay na, wala nang mga kiosko sini nga kaagahon. Kung magalabay man ikaw aksyon Fred sa dalan San Juan, especially Adria, malapit ka na sa may area sang Luzuriaga, may mga pila ka mga salakyan, taxi, kag iban pa ang nagahulat man sa may kilid sang hotel, particular sa may check-in dampi, gahulat man sila sa mga pasahero, posible gadulong manaksyon na Fred, no? Sa area naman, o kung sa mga airport kaga iban pa, while iba natin yung mga kauturan, especially ining mga call center agents ng Prano Faction na Fred nga nagahulat man sa ila sining mga masugat bala o kung mga service vehicle going man sa area sa ila ginatrabahuan bala. May mga nakita diri kapang lakaton puti ani aksyon na Fred. May mga dala na silhig, may dala na daspan para umpisa naman, no, sa pagpanilo, particular sa kilid sa Bacolod City Public Plaza, and galabay man kami diri sa area sang dalan sang ukon particular diri sa may atubang balas sang Central Market, may iba na diri nga nagapanilo naman aksyon na Fred, no? Bawi maayo ni kahit papano aga pa mapisa na ang iba natin yung mga kauturan sa pagpanilo. Dili man sa downtown area, jutay na lang gid ang mga basura diri dampi aksyon na Fred, no? Sa may downtown area. Bisan kagina ang dalan sa Lacson, labayan namon ni aksyon na nani, masyado man ka tawhay, although may pipila na ka mga kauturan naton nag-umpisa naman sa pagbiyahe halin sa Barangay Bata, Barangay Mandalagan, kaga iban pa aksyon na Fred, na diriya sa dalan sang Lacson, may nakita naman kita diriya halin sa Barangay Agawing sa may Barangay Panago
nga sa Lakyan Action Fred ang amon sini nga ginasunggundan sini nga aga. So far aksyon na Fred mo ni ang observation sang patrol sini adlaw no sang Lunes kag observation sang patrol. Ang by the way sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa man magapamangkot pala pila subong ang presyo sa karne, partikular ang karne sa baboy, still kapabilin sa aksyon na sa 300 pesos kada kilo, while ang presyo sa baka 320, halos wag gini sila nagpanaog. Ang mga choice cuts of course, especially ining manok, ang presyo sa manok aksyon na Fred is 210 to 220. Ang 230 nila diriya aksyon na Fred ining mga choice cuts like chicken legs, chicken breast, kagibang pa ng mga choice cuts. Amo ni aksyon na Fred, no? Ang observation sa patrol, by the way sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, sini nga kaagahon medyo matugnaw, manamit magpangapi, gani ginarekomendar ta sa inyo ining Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ani Kiraw, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Madmad na. Panumduma kung ano ang namit ipamahaw. Damo guno subong labas gid sa Libertad, Burgos, Intramarket, kag mga palapala. Ang guno ni bakal kisa kilosos pagkadamo-damo. Apat kaputahe pwede. Pwede mo sa kamatisan, bakla mo lupo. Pwede mo sa pamalhan. Pwede mo sa kilawon. Pwede mo sa turtahon. Guno lang prote, apat man kaputahe ang pwede mabutang sa lamisa, no? Ang nag-serve si mo, magulang tapos paligo, short slipot, kagwapusod, okay na, bisan guno, happy ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Si Alma Longkagit Pontevedra Rabotaso Arana. Si Ruming Estrabon Hidalanga sang Barangay Talaban Himamaylan. Good morning. Kay Sirwin Hugos gapamati kuno si Morina Esconde Sarabia sang Barangay Sibukawan sa Isabela. Si Rimar Biranyo Lingoste morning. Nagamonitor sa live sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Rimar Hicano Haliasgo, good morning. O sige, gamonitor sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamyawya Pamilya Haliasgo, Hicano, Salvatira, Robles, Cabalpin, kag Tapayan Family. Kay Ropino Ira Gabino, morning man, nagamonitor siya sa Handumanan. Taga Handumanan, good morning. Kay Melvin Piñapel. Kay Erminia Alyusa Gulani, good morning. Watching from San Pedro, Laguna. Hello sa Gulani kag Alyusa family. Kay Giselle Hope, good morning. Kay Tilma Pihidacion, Kadungon Kagresi Bunga. Taga La Castillana. Taga La Castillana da good morning. Si Judge Snap Diamante kabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan, good morning. Kay Riobin Tampos kag Francia. Si Toto Raul Alibugas dalom da galadlad ka na pamahaw mo.
kay Ana Diaz Sampurok Balulan Bago, kay Roy Marino, good morning, kay Pare Remias Arroyo, dira kay Philip Bilyesa sa Murcia, si Pare Kinit Pabon, kamusta ka, good morning, kay Marvin C, kay Johnny Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Horilia Gabugtaw naman si Richard Cagtoto Bino sa Barangay 4, si Pare Istoy Querido, kamusta, abi bangon, kagbag, walking na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Oy, ang libre nga medical check-up, kag libre nga And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagama't-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Halong-halong kay base kon mga laptop naman siya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Naka-experience na kita malapit 2 ka tuig, dihamak ang mga nagkalamatay. Dihamak ang nagkalapugday nga negosyo. Damo ang nahalitan, hindi kita luyag nga magbalik pagkitaliwat sadtong madulom nga mga tinuig sang COVID, ang arang kasang kagaw. So, extra gid nga pagalong. Kung pwede pa lang, itakod na lang pirming face mask naton sa mga may tao kag mga lugar bala katulad sa mga mall, kung nagalibot ikaw sa mga pila ka ginadugukan sang tao, itakod gid ang face mask mo, no? Kay kalabanan sa aton sa sulod sa puloy-an, wala man kita ga face mask. Pero sa gwa bala, likawan naton labi na gid kung magdala kita sang kabataan. Hindi kita magsalig, ha? Kay kabudlay ara naman, no? Gasaka naman siya. Amat-amat naman nga nagadamo ang ginaigo kag ginalatnan sang kagaw. Galambiyong pangkagaw daw wala gana mag-iskirda. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33 na. Morning. Bao si Joseph Pacifico nagamonitor sa sitio Ambacan, San Enrique. Tamyawya Villalba Lopez family. Subungman Pamila, Lobert Trulan, Tongtong kag Maika. Thanks gid. Ang isa hindi ko mabasa gagmay. Kay Imbong Jucampo ga monitor upod kay Kap Bito. Sige. Kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, morning mandira kay Ason Simari Nato Amar kag Pili Barniso. Pamilya sa barangay Kabagnaan, La Castillana. Taga La Castillana da good morning. May lang nga pagmonitor. Damo na nga monitor kaya ang signal sang Aksyon Radio mabulubas ko gawa. Dira sa La Castillana, Subungman, dira sa Isabela, Sor nga bahin, sang probinsya
sang Negros Occidental. Sa pamilya Dilag na sa Barangay Sumag, Belmonte Family sa Proc Riverside, Barangay Sumag, kay Marlon Kaglagrimas Reyes, good morning. Si classmate ko Efren Pumpirada, padayon ini nga nagaupod sa aton tagsagid kagkagaon. Kay Ana Sinuro may aga matugnaw kag maulanon nga panahon. Kay manti may mga low pressure area, may mga bulubagyo, tig-ululan na gimani no. Daw 4 na kabagyo ang nagsulod sa aton pungsod. Di kabay pa nga hindi lang siya tuman makahalit sa aton mga kauturan. Nagyan na kita sang pamiste, nagyan na kita sang porte nga kagao, kabay pa nga hindi na kita maagyan liwat sa mabaskog pagid nga mga bagyo. Pero kung kaysa ko mabaskog ang hangin bala, basi mapalid ba ng kagaw? Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo diri sa action si manager, suportado din katama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako
Organization. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa naman ang bulkan kadlaon todo bantay ni subong no budlay ni mga bulkan bala nga kung magmurob sa bulusan to ng tawag bala pero kapilaya maglalayas ang pumuluyo sa palibot sang bulkan basta magurob sa delikado kabay pa nga wala lang sa kung ano naman nga mga trahedya nga matabo budlay niya pag lumupok wala man naton ginapangayo ang isa ka bulkan sos portego nga halit naman sa palibot. Daw ang mga kalamidad sumong mabatyaga naton bisan wala kagtuo daw hindi na maintindihan pamalatian wala man kagtuo. Madula ang isa magkanay-kanay sudlon sa isa naman kabalatian. Magkanay-kanay sudlon sang dingge. Tiyang dingge makamamatay man eh. Kung daw hindi ka maagapan na disgrasya ka man. Amo na nga mga kagaw. Daw hindi maintindihan may mga monkeypox kagiban pa. Di nagalalin ini nga mga pamalatian. No? Daw ginaputakti kita. Wala kagdo. May mga kalamidad na. May ara hala kada simana daw may linog nga nagaluntad. May mga pagmurob sa bulkan. Wala kagdo ang kagaw. Anong natabo sa kalibutan? Basi kung kulang-kulang kita, nga bisan paano, bisan makadali daw gakalipat kita, nga magtangla sa ibabaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na, dira kay Art Tandoy, good morning. Tamyaw ya kuno si Manino ya Tonyo sa Banlag gapamati gid tag sa kaaga. Kay Ana Sinuro good morning kuno sa Action Radio. Kay Ray Flores Barayuga good morning man. Kay PJ Rivera mayong aga. Sige. Si Nathan Burumio nagamonitor sa Barangay Panakiyaw. Taga Barangay Panakiyaw da good morning sa tanan nga pumuluyo sang Isabela kag Sitio Sulbod, Moises Padilla. Tige, labi na gid sa Borromeo kag Hermohino family. Dira kay Hani Herbas Dandoy, good morning. Tamyaw ko la si nanay kag tatay nga permigid nga pamati kada aga sa Herbas sa Barangay Bagaas, Hinigaran. Taga Hinigaranda, good morning. May lang nga pag-monitora. Upod-upod lang kita tag sa kaagahon. Duludugsing kita. Pag ginaagdaman kamo sa aton niya komentaryo, alas 6:30, tub-tub alas 7. Kay may pila kita ka mga utod, kapulo pamangkot bala. Sa second portion, sang aton pagpangalagad, purely commentary na. So that's why nga, hindi kita makabasa sang panamyaw. Ginatingob tayo na kung kaagahon. Kaya kung kaagahon niya, pwede lang kita makawadyog-wadyog eh. Pwede kita kapilak balita, pwede kita kaluto-luto, pwede kita katulutamyaw. Amo na, gadudugsing kita kung kaagahon. Ang alas 6:30, tub-tub alas 7, sana siling ko na commentary program na. That's why nga, wala kita nagabasa sa panamyaw. Ginatingob tayo na kung kaagahon. Okay lang? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na ba? Ang nagpungko bago nga presidente, si Bongbong Marcos Jr. Ginagda sa sang Amerika, si Presidente Biden siling niya, pamasyar ka dire sa White House. Damong imbitasyon, no? Kay Bongbong Marcos. So ginagda siya dito sa White House sang presidente sang Amerika. Basi kon manglugayawon man Pero sa nasiling tana pila ka mga programa sang Marcos administration ang pagdikaw sa permi nga pagbiyahe bala kon hindi ginman importante gid no. Kun daw wala na ginman sang kaimportante para sa aton pungsod likawan naton ang pagbiyahe kamati
kuot di kita mo sa kaban sa gobyerno. Tagsa ka magbiyahe nga itong mga opisyal ti milyon ina ang ginakuot sa kaban sa gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50 na. Kay Delia Liabe, good morning, ga monitor sa Charito Heights sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50. Mabalik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa 5:57 na pasudlon ta ang report sa puwersa sang aton kapulisan. Sospetsado nga naglutang sa iya kaingod bangod gid lamang sa kalog nga ginaagyan sang higkooy. Tub-tub karon kuno wala pa makasungka. Pulis Balita. Detalye sinupod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nagapanawagan si Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station Number 4, kay Andro Prudenciano, nga pumuluyo sang Villa Angeles Subdivision, Barangay Estipanaya, nga mag-surrender na sa kapulisan. Ini matapos, gintiro ni Prudenciano, si Roger Hipolinia, 42 anyos, sang Villa Angeles Subdivision, Barangay Estipanaya, sa itong biyernes ng gabi, gamit ang 9mm pistol ka nagpalagyo sakay sa iyang motorsiklo. Sunod sa kay Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station Number 4, nagapag-agot ini siya sa pamilya sang biktima, kag suod sini nga mga biyan, agad nga magbuli nga mapasurrender ang suspitsado nga si Prudenciano sa pagtiro niya kay Hofelenia. Ang higko nga nagailig sa kalog Action Fred, amo ang ginalinan sa paglutang ni Prudenciano kay Hofelenia gamit ang 9mm pistol. Storya to asawa niya, nagkakukirar man to, and then may araman niya, kinatap ta nga mga amigo taman sa media na nakakilala personally ni sa suspect, tinatry man na mapasurrender niya. Pero hindi ma-reach ang iya cellphone kay either yung pataya siguro. So basiga pamati siya ng suspect? Oo, no. Kung pamati siguro ang suspect na si Andro Prudenciado, anyway, sa Barangay Estipanaya, sa monitoring team ni siya tani, bila aksyonere, member ni siya sa
monitoring team sa Barangay Tipanaya sa mga drug surrender rate o mga drug personality. So isa na siya sa Gabulig, Mantanay, dapat sa Barangay Tipanaya. So kung ano magidang para mahambali man ang iya-side na nahimo ito ang krimen kagabi na waigid sa paiwaibit. So para at least mamamatian tayo iya-side. Para matubang yan total ara naman na kaysa manago kami trastanto. Para mabalaan tabala ko ano gidang punot dulo sa ilang away ni na duwa. Ang pamilya, sir, sang suspect coordinate man sa inyo, kagabulig man sila. Ang asawa, initial na to na sugilanon, galing daw ginanervyos man to siya. Pero wala na to sa sila balay, pinapamangkot ako din bakit ang mga posible ang kakatuan bala. So anyway, coordinate na kami sa iya kung willing ma-contact mo lang sa investigador ta. At least magamay-gamay ang kaso yan, sir, kung mag-surrender siya. Ate, kung maputong record na, isa na sa mga mitigating circumstance kung magpinayla na yung kaso sa ulit ako. Ang pamilya sa biktima, sir, wala pag-iban so far ka-desisyon, no? Ate, ginatatapan pa to nila ang ilang himata. Kaya ang asawa, ginakontak man sa atong investigador mo, ginapaluag to ang iyang kamtangan, ang medical bulletin to sa Riverside na. Police Major Richie Goe, Hepe sa Police Station number 4 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magmanuel ka report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Kamusta ang aton mga kauturan dire sa Bacolod, ang mga plano sang bago nga administrasyon panilagan tay na. Ang pipila ka mga patawhay sang trapiko, ang pagpaninlo sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pinaka-importante na nga kung matagaan mo solusyon ang trapiko, kag subong man matinluan tang palibot, depende na sa mga nagapangakot basura katulad sang IPM kon na ang ila sini pagpanghakot sige-sige bala kag ginatuman ang schedule, wala problema guro ang pagpanghakot dire sa syudad sa Bacolod. Pero kung kaisa may gakatingala kita nga tag sinimana kung kaisa sa pila ka mga subdivision may reklamo nga hasta subong 3 ka semana, tag 2 ka semana kung kaisa hindi mahakot. Amo ilang mga problema nga dalagko di sa syudad sa Bacolod. Tiya mo nang ginatutukan subong. Lantawon ta kag panilagan, mahanimon kita sa bag-o nga administrasyon, alin nasyonal kag lokal, sa ila sinigin promisa sa tung panahon sang kampanya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Ba, si Jinky de Alagdon, ara na siya, Muning kuno kay Mr. Arthur Jeff Vilasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Christine Manalo, Angelica Lape, Nanay Bukay Kalihas, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sige. Kay Pili Barniso, good morning. Luto ko aga sa Palamahawon. Good morning da kay Nining ano ni siya? Hagpatutan? Basta nga kay Inocencio Mercado, nagpadala si 35 ka stars. Salamat gid kay Katibir araman siya. Kay Manjo Arniho, good morning. Kay Angela Gayondato Castillo, morning sa bata ikono sa Birot, Lebanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno. Junjun Castillo, dira kono sa Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Nagamonitor man na. Si Renen Buena Flor, good morning. Kay Huma Lumina. Kay Jose Mungkal Torilla, gamonitor man sa Binalbagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang. Pero maayong panahon sa sulod sang 3 ka adlaw. Maayo man. Uy, may report kahapon si Presidente Bongbong Marcos karong adlaw kuno ma-report sa opisina sang Department of Agriculture ka balo man kita nga luyag yanay nga kaptan ang Departamento sang Agrikultura kaya daw puertegid ang iskandalo bisan sa pagkaon puerte. So siya una nga magapungko kag may report ka karong adlaw makadto siya sa opisina sa Department of Agriculture agud tungdan ang iya obligasyon. Damayo man ho. Action Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. May pamangkot lang ko sa inyo. May mahikapan And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat ko man saka ang Sang resulta sang Small Town Lottery Draw. recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 34-4. Una nga bula resulta 34-34.
kag 4. Second draw, 16-8. Ikadwa nga bula resulta, 16 kag 8. Third draw, 22-13. Ikatatlo nga bula, 22 kag 13. Dire kita, standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 66,783,256. Ang jackpot 66,783,256. Winning combination in any order. 42, 9, 25, 15, 18, 58. Ang winning combination sang 658, 42, 9, 25, 15, 18 kag 58. Saylo kita, 649, jackpot 15,840,000. Ang jackpot 15,840,000. Winning combination in any order, 21, 23, 30, 7, 18, 43. Resulta sang 649, 21, 23, 30, 7, 18, kag 43. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Sige. Dira kay Renren Buenaflor, good morning man. Kay John Sirna, naga-monitor na. Subuman kay Rochelle Evangelista, happy Monday everyone ko no. Sige. Kay Rodura si Kuya, good morning. Si Barani ni Rico Morning ko no kay Bukay aming Opsima Kagingging Perez Konsing Baran. Alindira sa Sitio Pait, La Carlota City. Taga Sitio Pait, La Carlota City, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kamusta da ang kapihan? Pila ka adlaw nga wala kita makabisita. Si Munsing Syukon daw wala nag-absent, si Joel Perido, si Jobert Carion, si Mayor. Kisa gapit man da si Bibitan, si Parigi, si Sindico, si Bida Tumbos na Pirmida, si James Patalagsa. Kay Boy Bala, good morning. Kay Dot Sullivan, kay Munet Truas, kay Nilson Distrito, kay Jok Torres na, kay Larry Benitez, kay Abner Magallanes, kung kay Saga Plupungko na, si Marala Pirmida, si Pareid Yangson, kag si Billy the Kid Caro. Kay Paul Hepes, kamusta na ang plano? Kay Jimmy Candelario, si Bibot Song, kung kaysa daw hapit-hapit bandira. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Aryo, ang epektibo kag natural nga And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo niya action tips. Kadamo na sa mga empleyado, sumunga ginapang-arangka, no? Nagligad daw medyo kipi-kipi pa. Subong ya, madamo nga mga empleyado, labi na sa Bureau of Customs, Bureau of Immigration, kag iban pa. Nga subong daw, ginasanlag sila bangod sa mga kasong korupsyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Rodura si Kuya, good morning. Kay Jonalyn Ninyal Di Crepito, good morning. Kay Tailando Kuno Tongkwa Kit Macaryula, Karin Guzman Lager Di Kilia, Edgar Sipida, kag Sir Silis John Dexter. Sige. Ba, si Elizabeth Gamala, Risyo, happy listening kuno sa Malaka, Kagamala family sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Morning da kay Elizabeth. Dira kay Chupilo Espanola Jr., good morning. Tamyaw ko na Saling Hastia, monitor sa Tagda 2, Hinigaran. Taga Hinigaran, good morning. Kay Mila Milyara Sapol, good morning man. Monitor sa Purok Sunflower, diri sa Barangay Tangob. Taga Tangob, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Pasudlontang report sa Bacolod City Hall, Sanggunian Panglunsod nagpasar sang resolusyon nagapangabay sa Kongreso kag DepEd i-review ang K-12 program. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bayong Action Fred, duwa ka mga separado nga resolusyon ang ginaprubahan damlag lang sa Sangguniang Panglungsod diri sa may syudad sang Bacolod. Una, ang pagpangabay sa Kongreso kag Department of Education nga i-review ang K-12 program. Ang resolusyon na gin-author ni Bacolod Councilor Renesito Novero, ang chairman sang Committee on Education. Ginpahayag ni Novero Action Fred nga mas madamo na karon ang pagpabutyag sang sentimiento sa mga ginikan kag estudyante ang sa K-12 program nga dugang nga duwa ka tuig nga galastuhan. Para sa konsehal, may dugang man nga duwa ka tuig nga academic requirements sa mga estudyante ag mapektuhan nga malambot ang ilag na target nga trabaho sang mas temprano. Ginpahayag ni Novero nga dapat i-review ang nga program bagod madamo na karon sa mga posible options kangay sang integration sang senior high courses sa TESDA kag iban pa. Samtang may ginaprubahan man nga resolusyon ng SP nga nagapangabay nga tugutan na ang pagpabalik sang face-to-face classes sa tanan nga bulutuhan pero subject sa stricto nga pagsunod sa minimum health protocol. Ang duha ka mga resolution Action Fred ang natalana nga ipadala sa Kongreso, House Speaker, Senado pagi sa Senate President kag Department of Education. Urging Congress of the Philippines and the Department of Education under the incoming administration to review the K-12 program of education in the country. Similarly, Your Honor, the very rationale of the proposed resolution is in the very text comprehensively presented in the proposed resolution, and therefore I respectfully move for the passage of this resolution. I so move, Your Honor. Nabatian si Bacolod Councilor Renesito Novero. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon, wala pa matapos ang pandemya.
City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Ang nagligad to, nagtapos ang pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte, bulos si Bongbong Marcos nga presidente, soso ang syabo kag illegal nga droga. Nagligat 2 milyon, subong bilyon ang gasululo dire sa pungsod Pilipinas. Wala makuan wala masintruhan ang mga drug lord gini. Amon tana nang gin arangkada kun tani, amak mo nga di kakita niya nga ang halin dira sa sulod sang prisuan, dira pa mga drug lord nga nagaoperar pa sa sulod sang bilangguan, abiling kakita niya. Kag hindi pa dakpan kung kaisa, ti abi, ano na nga klase ning aton pangabuhi nga sa sulod kalanda, apat ka kanto landa, hindi kaya kadakop nga ang mga drug lord galapta ang mga grabe nga illegal nga droga. Ti tanan-tanan may presyo no? Siling wala cellphone kon dako ang ginahatag kadula makisa ang ka-stricto amak mo kung ikaw gwardiya tagaan ka na milyon di ka, ti kundi instant millionaire ka man. Basta nga maka-operar lang ang ila sini nga modos sa sulod sa bilangguan. Ang sagwa may mga ara maslaya, madamo nga mga manugbaligya. Kung sa isda pa manuglibod bala, tinggal libod subong yan, hindi na isda, kundi siyabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na, dira kay Marilo Beltran Caminto. Good morning. May lang nga pag-monitor si Ana Sinoro. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga Pasudlon tang report ni Action John, college student ginhold up sa siyudad sang Victorias. Si Action John Diaz may report. Action John. Ginhold up ang isa ka 18 anyos nga college student sa Gulf Area, Barangay 18A sa siyudad sang Victorias, tinalikdan nga Hulyo 2. Ining biktima ang ginkilala kay Christine Joy Bernabe, 18 anyos, kag residente man sang Barangay 18A sa among nga siyudad. Action fled sunod diri kay Police Lieutenant Genos David, ang Chief sang Police Community Relations Department sang Victorias City PNP, nagapanglakaton sa dalonon ining si Bernabe sang ini ang ginpalapitan sang sospetsado nga ginkilala naman kay John Aujero, 30 ang edad, kag residente sang Barangay 5 sa amuman nga syudad. Sunod diri kay David, gintayaan ni Aujero si Bernabe sang iyang bitbit nga armas kag nagdeklarar nga hold up. Dikto kag ginkuha ni Aujero una ining cellphone nga ginabitbit man ni Bernabe. Ginukay pa Action Fred sang sospetsado ang bag sining biktima kag ginkuha digto ang kwarta nga nagabalor 200 pesos. Matapos siguro Action Fred nga wala na sa iban pang importante nga pagkabutang nga makuha ining sa Aujero sa bag sang biktima nga si Bernabe, gilayon ini nga nagpalagyo dala ang cellphone ang kwarta kag ang iya mismong armas luthang. Samtang si Bernabe naman ang nagpadulong sa mga panimalay malapit dira sa lugar kumo kaagaho o kun aga ini nagluntad, madamo na sa naga-standby Action Fred, gilayon nga nakapahay siyang bulig ining si Bernabe. Digto kag ginkaduan nilang area kung sa diin may mo nagpalagyo ang sospetsado kag nakita sa mga residente sa lugar. May duha ka mga lalaki Action Fred nga naglaga sa suspect sang ulihi tigayon nila ining dakpan kag nagkontrol. Gindala na sang mga pumuluyo ining sospetsado sa compact sang police dira sa may Cane Town sa siyudad sang Victorias. Dikto nila ginsurrender ining kawatan Action Fred kag nakuha mismo sa posisyon kag control sini ang 200 pesos nga kwarta kag cellphone nga da niya ginbutang sa naman nga bag. Na-recover man Action Fred ang isa ka unit sang Super 38 pistol, isa ka magazine kag may 7 ka mga bala. Galapat na sa dalan pakanto sa iyang asbilahan. Dali lang may naharang sa iyang isa ka lalaki. Harang sa nagdeklara nga hold up. Oo, magdeklara sa ng hold up yung tutukan sa sang pusel. After nga tutukan yung buang cellphone niya, tapos yung ukay pa ng iyang bag, yung kuha ang iyang 200 pesos na kwarta. Tapos naglagan dahil ng ang aton nga suspect. Tapos ang aton victim niya nagdagan man sa damo pamalay. So paglagan sang aton nga victim, na nga siya bulit to sa mga katupat to, mga panimalay man to. Amaman to dahil nga identify niya tong suspect king lagas man sang mga concerned citizen nga duha ka laki kag na arrest nila, nadakpan nila ang aton nga suspect.
Nabatian si Police Lieutenant Genus David, ang Chief ng Police Community Relations sa Victoria City PNP. Sunod diri kay David, bago pa man lang nila na ibaluan o kunabi na record sa Kapulisandra nga nagapangawat ining si Aujero. Wala pa siya kumbaga sa mga previous cases action Fred. Nagapanumdom din kapulisan sa publiko, ilabi na sa nagapanglakaton nga nagaisahanon kag sa mga maligwin nga lugar nga maghalong gid kay kung mas maayo magpaupod sa himatakon kakilala agud malikawan ang kaangay nga krimen. Sa aton mga ka-aksyon sa mga mahilig dira maghigop sang mainit nga kape kon ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40. 200 pesos, no? Hold upon pa. Amo na nakapigado sa pangabuhi subong. Bisan 200 lang unod sang bulsa mo, kaysa disgrasya ka pa. Galing ti ginalagas, hindi giman kisa kwarta, cellphone na ginalagas. Ti kung may mga cellphone ka, ti kung gabili cellphone mo mahal abi, baligya mo lang na barato para nga makamani. Kay Manuel Jan Ong Gran Kapal, good morning. Kay Estila Pailanga Cesar, may lang nga pagmonitor. Kay Dante Makilan, nara sila. Si Aida Alunan, good morning man. Kay Wilson Fernando, sige, tamyaw ko lang kuno. Si Michelle Sayo Gimiroy, tamyaw yay happy birthday akon mama. Si Mila Sayo, Mila Sayo. Kay Mila Sayo, happy birthday gid. Kay Christian Rua, good morning man. Dira kay Alma Uligon, nagapasalamat siya kay Jinky de Alagnon. Good morning mga amiga ako no. Sige, morning sa inyo. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day! And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, preso karon sa police station number 5 ning 47 anyos nga lalaki matapos ginaresto sa Procreation Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Ning nadakpan kilala kay Leo Baflor. Sunod din kay Police Staff Sergeant Marjo Chris Buen through joint operations ang PDEG Special Operations Unit 6. Ginaserbi kay Villaflor ining warrant of arrest for violation sang Republic Act 9165 bukod umuni ang violation sang Section 5 kag Section 11 pagbaligya o pagupot sang illegal nga droga.
Zining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Faris Bulunya sa RTC Branch 47 na pisahan May 31 of 2022. Wala sang piyansa para sa iya. Ang report sang patrol kinatulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio ang muning pinakamaayong nga suplemento batok sa infeksyon. And the winner for digital storytelling Best Social Media Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies. And the winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Las 5:58. Happy birthday lang kay Dr. Libertad Nulido. Kay Dr. Nulido, happy birthday. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Action Radio! Life